Yari ang mga nagapangunang impormasyon sa Panay Balita. Para sa mga headlines, graduation, moving up ceremony, gina-advise himuon sa indoor venues. Janiuay Cemetery, ginaduso himuon bilang National Cultural Treasure. Iloilo Provincial Legal Office ginsulod sang kawatan. Para masiguro nga protektado kag safe ang learners and parents or guardian nga mag-a-attend sa graduation and moving up ceremonies for the school year 2023 to 2024, kontra extreme heat, gina-advise ng Department of Education na kung DepEd ang private and public schools in the country nga himuon ang ceremonies indoors. Sang May 2, nagpagwa si DepEd Undersecretary Gina Gonong sa DepEd Memorandum No. 023 Series of 2024 nga may subject Conduct of the K-12 Basic Education Program End of School Year o EOSY Rights for the School Year 2023 to 2024. Focus ang memorandum amo ang guidelines sa pag-conduct ng graduation and moving up ceremony starting May 29, 2024 to 31, 2024. Suno kay DepEd 6 Regional Information Officer Hernani Escolar Jr. na covers ang EOSY amo ang kindergarten, grade 6, grade 10 and grade 12 and alternative learning system o kon ALS learners nga na-meet ang curriculum requirements sa end of school year. Isa sa mga importante nga guidelines sa pag-conduct sa EOSY amo nga dapat simple but meaningful celebration kag hindi pagpagastuhon ang parents. Kag gina-expect nga mainit ang panahon until end of May, nagdugang sang isa ka guideline ang DepEd nga himuon ang graduation and moving up ceremonies early in the morning or late in the afternoon and if possible, i-avoid ang paghimo sa ceremony sa noontime. Ginaprubahan na karon sang House of Representatives ang first reading sang House Bill No. 4781 nga nagadeklar sa Janiuay Cemetery bilang maging isa ka National Culture Treasure subong lamang nga aga sang Lunes, May 6. Authored by Representative Lawrence Defensor, kadungan sang pag-alabutan sang grupo sa mga architects halin sa National Museum nga hagna mag-document sang Janiuay kag Cabanatuan cemeteries. Kilala bilang country's most artistic sadtong inauguration sang 1884, ang Janiuay Cemetery among monumental kag ang pinaka-engrande nga Spanish era cemetery sa pungsod Pilipinas. Ginsulod sang kawatan ang Provincial Legal Office nga nahamtang sa 3rd floor sang Iloilo Provincial Capital kaina sang aga. Suno kay Attorney Dennis Ventilacion, head sang Provincial Legal Office nga natabo ang insidente samtang nagakandak sang flag raising ceremony ang Provincial Capital employees sa Capitol Ground. Base sa copy sang closed circuit television o CCTV footage nga pasado 8 AM, nagsulod ang ginapatian kawatan kag nagpamudyot sang cellphones kag bag sang duwa ka mga empleyado. Subong padayon ang investigation sang provincial government kaupod sang Iloilo City Police Station 1 kung sino ang nagsulod nga kawatan. Bangod sini, ginmanduan na ni ventilasyon si Aaron Raimundo, Assistant Department Head sang General Services Office o GSO nga maga-manage sang security sang provincial capital nga mas striktuhon ang gina-implement nga security measures para malikawan ang kapareho nga insidente. Kagamoyadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN, Mai Ladiao para sa Panay Balita. For more stories, check our website, www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.